Association of Stall Owners and Transient Vendors sa Iloilo Central Market ginathag nga wala sila nagapamatok sa pagpatahom sa merkado apang luyag lang nga matagan kung ano mangin plastada kung ipaidalom ini sa public-private partnership. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginpabutyag sang Association of Stall Owners and Transient Vendors o kon Astraven sang Iloilo Central Market nga wala sila nagapamalabag sa plano sang syudad nga panamion ng merkado. Suno sa presidente sang Astraven, luyag lang nila nga maathagan kung ano mangin plastada kung ipaidalom ang rehabilitasyon sa public-private partnership. Antes makadesisyon ng asosasyon, luyag nila maklaruhan kung pila ang maging renta, kada kuon sang ila pwesto, kag ano ang mangin disenyo sa merkado. Sila ko makonsulta na kami, sila witnesses nga meeting anay kami. Kag matanaw kami sang majority sentiments sa mga vendors sa Central Market. Dugang pa sa Astraven, nakibot lang sila sang nahibaluan nga ipaidalom ang Central Market sa PPP. Luyag kuntanin nila nga ang syudad ang mag-rehabilitate sa ila merkado pareho sa iban nga public market. Kasi siyempre, parehas man lang kami nga public market. Kag diri man sa city, kag siya man ang amay sa syudad. Tani, ka-expect kami. May butang naman kami dito, masya maparehabilitate. Bisan kumporme ang mga vendor sa proyekto, hindi nila mapunggan nga magkabalaka ilabi na nga dako ang epekto sa ilang negosyo sang pandemya. Gani nagapangayo sila sang paghangop kay City Mayor Jerry Triañas. Mga once nga mag-private sector ini, sigurado nga magasaka ang rental, kag sigurado na kung ano ang i-impose sang private, dapat masunod gid kami. Kag kung hindi kami magsunod, kag hindi namong kaya, siyempre out. Hindi ma-dislocate ang mga vendor bala. Para sa mga transient, ang mga nagabalalgyautan. Huwag labot sa mga legal kay kung sa bagay kami legal, gid kami nga vendor, kami mga ngalan, gid kami. Nahibaluan nga ginpatawag sang syudad ang mga Vendors Association agud ipresenta ang mga plano sa pag-renovate sa mga merkado. Una na nga ginpahayag sang alkalde nga wala sang dapat nga kabalakan ng mga residente bangod ang city government sa gihapon ang mauyat sa first floor sa mga merkado. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.